Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nalipat ka, Chalvina? Ngang miga ni Lolo Teban nga dalaga subong, mistisa insek? Nadala na siya sang miga niyang insek. Sa baylong suma ng ilang alutuon, tikoy na lang. Abaw ah. Nagdugang naman siya sa ako nulugpasan. May ginaugtasan ka, Chalvina, haw? Oo eh. Si Buklan. Uy, Albina. Daw sa wala ka nagatigulang, no? Ay, kwan. Nagakaon ko yasang madamo nga utan. Kag nga tulog ko sang temprano. Kag wala kuya nagapanglibak sa nga akon pareho. Ate, maayo. Silingalang ko kung may nagalibak sa imo. Kay pabuslohon ko ang baba. Hindi gani. Patubuan ko siya bukol. Ay, abaw. Daw mawili ako diri sa inyo, Albina. Manami diri. Madamo sa ang pagkaon. Madali ako diri magtambok. Ay, Duray, maayo nga balita. Oy, ano ina kaloy? Nagsiling sikap, nga diri ko sa aton og saran, hiwaton ang meeting. Ha? Ano na nga meeting man?
May proyekto nga hiwaton diri sa aton barangay. Inang proyekto bala nga makabulig sa tanan. Proyekto naman. Basi laban naman na sa tunaw. Oh, Pero, nga diri giniwaton sa aton ang amo nga meeting, haw. malapad ko ang aton og saran eh. Nakaigo ko no diri ang madamo nga tawo. Kag dason. Diri sila manyaga. Ano? Diri manyaga? Ay nagano-ano ka man niya imo kaloy man? Haluson gani kita makakaon diri. Diri mo pa sila papanyagahon? Ay patapusa bala ko anay. Eh, May pabakal sa akon sikap sang palanyagahon nila. Kag ikaw ang maluto. uy! Ha? Matuod ka kaloy? Ati sige. Basi makalabo ako dira. Oh, aring kwarta. 3,000. Uy! 3,000? Oo. Pati yung mga panakot. Diri mo na kuhaon. Ati sige. Akong mahibalos ang tanan. Kinahanglan makaluto ka na. Ante sang tigpalanyaga. Oo. May manok ako dito nga nakita, ho. Sa likod sa aton balay. Amo ato ang akon ihawon. Oh, sige ikaw ang bahala Ikeg! Keg! Ano, Nay? Dali di bala, Nay! Nanay! Ikeg! Patsa ang tanan nga mga manok. Patyong kong tanan niya mga manak? Nay, basi ko nagalahog ka? Ha? Ano nga lahog man? Wala ko yan nagalahog. Pero, Nay! Patsa ang tanan nga manok, siling ko! Oh, Nay! Pero, Nay! Ano ka, bungol? Lakat na! Dasiga! Oh, Nay! Oo! Makuha nga daan ako sang kapayas, Ang amon lang ya tanom ang akon o tanon. Sa akon lang ya makadto ang 3,000, Para ba lang may ipamakal ako sang handa para sa Chinese New Year? Madalagan ka pa nga manok, ha? Aring mo ay kaya po yung takabato, ha? Tikman! Kung di nagtiyo-tiyo ka manggali. Ha? Madamo na nga manok ang ako napatay. Pero, hindi ko kaintindi kay nanay, gusto ni nanay nga patyan kong tanan niya mga manok. Di na bala ining si Ikig man? Kaya kadugay gid sa iya magpauli. Wala pa bala mapatay ang manok nga ginpapatay ko sa iya? Nay! Ari na ko, Nay! Uy, ari na siya ho. Te, patay na, Keg. Patay na sila tananay! Ang manok na lang nato nang wala ko napatay. Kaya tama ka dasing magdalagan. Uy, sinang Emily ina.
Oy, ano nang imili? Di na ang bata mo nga si Ikeng? Gagagin pamatay niya ang amon mga manok? Pati ang inugbulang ni Isko, ginutdan man niya sang ulo? Ikaw ko nung nagsugo nga pamatyon ang talan nga manok? Nay, sabta nga ikaw. Ikaw man ang nagsugo sa akon, hindi ba na? Ginsunod ko lang ang imo ginambal. Panaog na duray, kaya ko ang mautod sa ulo mo. Ay, nagbuang ka na? Nagbuang ka na guro sang palibog ay. Hoy, naog na! Inaway ta! Panaog na bala? Kay dala ko na dinig binangon. Kita nga duhang mapugutay sang ulo. Sugod ka ron? Hindi ko na ikaw kumari, ha? Mauli ay kita kandila. Panaog na! Uy, Ikig. Ano ang ginbuhat mo? Tisling mo. Patyon kong tanan nga mga manok. Nay, maluhoy ka na yan. Boy, iko. Ano nga buyan? Animal ka? Hulat ka dira ha? Hulata ako kay ikaw ang mutdan ko ulo. Nay, ikaw gid lang nagsugo sa akon. Gago! Ang siling ko, aton manok ang ginsugo ko sa imo nga utdan mo sang ulo. Hindi kayang manok sang bugos nga barangay. Hulat ka diri ha? Kay ginbaid ko patong binangon. Nay, hindi na ako magliwat. Anong natabo? Nga ginhigtal mo si Ikig sa tupad sa tapalan. Nay, utdan niya ako liog. Ha? Ay nangaw utab sa liog. Anong natabo? Maninang bata mo? Tungod sang kagago niya? Napahamak kita! Manwala gid sa imo kinalis ang bata mo nga ina. Nakasunod gid sa imo nga gago ka. May utok matuod. Apang utok guno. Buwala gid sang kinalis sa imo kaloy. Kung ano ang amay, amo man ang bata. Buyag! Nagkontratahay kami ni Uray nga malabay sa dire. Kag mabakal ako sa iya sang utan. Ang diferensya mo si Matan? Nano ni man? Usto. Kay balon ako sang akon buhaton. Matan!
si Tagoy? Bakal to anay sang silhig sa banwa? May silik pa kita. Upod na ina. Mabakal ka to anay kay kalain tulokon sa silig nga upod ng punta. Sige, ay na lang gani. Oh, aring kwarta oh. O sige na, lakat na. Oh, Ato na siya. Karon bantayan ko na lang diri si Uraya. Hey, ambot ah. Ambot ko nga nga nahidlaw man ako kay Uray ah. Ina lang galing. Kinalang taguon ko kay man makahuluya man. Kapin pa kon makaibalo si Barikuson. Ay, siguro. Mapatay gid ako sang kahuya. Utan! Oh. Priska pa! Uy, May kalubay! May kabati! si Uray. Rabanos! Patula! Marguso! Bulong sa pubid! Ara na siya. Shh, Uray! Uray! Dali diyan na sa balay. Oy, Uray! Hapit, anay! Ay! Mahapit na ko dira karon huling! Unahon ko ani si Tagoy! Uy, ara na si Uray. Tagoy! Priska pa ni oh! Bag-o lang ni mapaliguan! Aba. Anika, malanto ako sa tiyanggi nila ni Barikuson, be. Salamat. Wala siya. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag Number 1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga panangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, wala makahibalo si Lota nga si Pulis Robles gali ang nagpakilala sa iya. Kagliwat naman sila nga nagkita ay sa club. Nagdayaw si Lota sang kagwapo ni Pulis Robles, kanaghandom siya nga tilawan ini antes niya patyon. Diri sini nga bahin mapadayon nga akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ari na ako sa nightclub. Sa diin, matabuay naman kami ni Victor. Wala pa siya. Apang nakaibalo ako nga maabot siya. Mahulat-hulat ako sang makadali. Kaseksi sa akong sang bayo nga ginasuksok ko. Kataas nga daan sang slit. Halin sa tiil, pakadto sa akon hita. Kung ano ang paglaway sa mga lalaki diri, amo man ina ang matabo sa imo, Victor. Nakahibalo ako sina. Uy, ara na siya. Nakita ko na si Victor samtang nagapasulod. Uy, kagwapo gid sa iya. Hindi ako maluyag nga mapatay siya sa wala ko pa siya matilawi. Pagkatapos, goodbye, Victor!
nakita ko si Luta alias Vanessa. Katahon sa babae ngayon eh. Naglaom gid siya nga wala ko siya makilala. Kasi saya. May ginasipit siya nga bago. Kag nakaibalo ako nga dira niya ginabutang ransitas nga may malaba nga sulap. Kinanglan mahalong ako sa iya. Kinanglan nga hindi ako magpalapit sang maayos sa iya. Bantayan ko permi ang iyang mga kamot. Palapitan ko siya. Hari na ako. Hi, Miss Beautiful. Hi, Victor. Ang laom ko kung sinong nakita ko nga nagapungko, di ba? Ang laom ko si Miss Universe. Kagigo ko mga talupangdan. Ikaw gali, Vanessa. Oh, katahom gid sa imo. Daw, ang kalimbawa mo daw isa ka diwata sa talon. Sa kadiwata nga makita ko lang sa akong dalamguhan. Wow ha! Playboy ka man gali, Victor. Aba, no, hindi. Hindi ako playboy. Matuod, Vanessa. Amo pa lang ako sinimakahambal sa kababae. Sa imo pa lang. Sige na lang gani. O sige na, magpungko ka na. Kay nagahulat na sa imo ang aton ilim nun. Kag cold pa ini. Okay. Cheers. Cheers. Kay balo ka bala ko nung ginapaminsar ko, Vanessa? Hindi ako makapadugay diri. O nga may kaladtuan ka bala? Wala man. Pero hindi ako makapadugay magtulok sa imo sa kanyak mo ngayon. Kay balo ka, hindi ako gusto nga may madamo nga mga mata nga nagatulok sa imo eh. Wala mo balay na makita? Turo ka sila. Kadamo sa mga mata nga nagatulok sa imo diri. Kag hindi ako maluyag may karibal. Kag anong gusto mga matabo, Victor? Vanessa, ano sa imo kung dito kita mapadayon sa pagkambalanay sa imo hotel? Nga hindi. Kung amo inang gusto mo, nga hindi. Okay lang ako, Victor. Kung amo sina, dali na. Hindi na kita mag-usik pa sang tion. Dali na. Okay. Amo balay ning kwarto mo? Okay man bala sa imo, Victor? Aba, okay gid. Okay gid, Vanessa. Pero mas okay pa gid kung may kaupod ka sa pagtulog diri. Amo man inang gusto ko. Apang wala ko sang makita eh. Nga handa magtulog upod sa akon sa kwarto nga ini. Ako pwede? Basi ko nagsala ka lang, Victor. Basta ako, wala ko yan nagapamilit sa imo, ha? Ako nagapamilit. Ayan, makapasama ako sa imo panglalim? Oh, hindi na kinahanglan, Victor. Tungod, nagustuhan ko man ikaw. Ha? Matuod, Vanessa? Matuod balay na? O kung isa lang ka joke? Wala ako nagalahog, Victor. Hindi joke ang nabatian mo. Kundi, amugid inang gusto ko nga matabo. Oh, ano pang ginahulat mo, Victor?
kanugon sang tion. Vanessa, dali. Ay. Makabuluan ka. Victor, kinhalukan mo ako sang hinali. Ay, uy, ikaw ha, kadasig sa imo. Ay, pero nagustuhan kong ginahimo mo. Kani ini paguntati ha. Sige halang. Sige agin. Natulugan si Vanessa. Ako. Nagpakuno-kuno ako nga natulugan man. Apang hindi ako magpasat nga nagkapanilag ako. Ang iyapak, ara sa tupad. Nagahigda siya nga nagayang. Yang isa kakamot, ara sa tukan. Kagang isa naman niya kakamot nagauntay sa yakilid. Malapit sa iyapak. Ano yan ang madason niya matabo? Kinahanglan nga bantayan kong hulak niya. Kinahanglan makibalugid ako kung bala. May lansitas nga may malaba nga sulab sa iya bag. Matapos nga makikhilawa si Police Robles kay Lota, nagpakuno-kuno ini nga natulugan. Kagin panilagan si Lota kon bala, may lansitas matuod ini nga natago sa iya bag. Sa pagpadayon ko pagid. Nagliso siya. Nagliso sa piyak kakilid. Nagatubang sa sayabag nga arasigan. Ang isa niya kakamot? Hindi. Nagkanto sa yabag, kagin buksan din eh. Maging kuot siya. Ano ina? Isa ina ka malipot na butang ah. Ginakuom niya. Ara, nagpahimunong siya. Doon nagpamatyag man siya. Ako nga ginapamatyagan ko bala. Nakabukta ako. Kinanglan, mapapati ko siya. Nga ngamuo kang ako pagtulog. Mapakuno-kuno ako nga nagahuragok. Ara, napatig siya siguro. Ang nakatulogin ako. Nagkulag siya. May buhaton siya. Kinanamanda ako. Kuno-kuno lang ako. Mamuok pang akong pagtulog. Nagtungko siya. Mahinay ang iya pagkulag. Kag nakita ko, ang iya kamot may ginakuom. Mo'y naging kuha niya sa bagay na. Hindi. Mo na bali nang ginasiling ni Chad Donata kag ni Chapurit. Nagkatulog siya sa akon. Nagtaas ang kamot niya nga may ginauyatan. Inpislit niya ang jutay nga buton. Hindi. Nagsumpit pagwang malaba nga sulab. Ibunot niya sa akong dugan. Salon ko na! Nagbugtaw ka! Buyang ka! Buyang lang si Tasili! Lubakon kong kamot mo! Aragay! Traidor ka! Kinpapati mo ako nga nagkatulog ka na! Buyang si Tas nga ini! Ara, nabuyan niya ang lasitas! Pulutin ko ini. Karon itumo ko ini. Ago niya magbalik ang sulab. Ara na. Nagbalik na sa sulod ang sulab. Agay! Anong buot sinimot si ni Victor? Nga maging kuha mo na sa akon?
Kinahanglan ko, ina! Ibalik ina sa akon! Kinahanglan mo agot ipatay liwat sang tao? Hindi ako ang kriminal! Para lang ina sa depensa sa akon kaugalingon! Ano nga depensa sa imo kaugalingon? Ha? Kari ka! Dalon ko ikaw, luta! Oh! Kilala mo ako? Madugay na! Sino ka? Oh! Saan ka makanto? Nga nag-ilis ka na? Hasta pagani kita diri mag-aga, ha? Abing kamot mo! Abing na! Nga! Pusasan ko ikaw! May pusas ka nga ginauyatan? Ano ka? Pulis? Oo! Pulis ako! Abing kamot mo! Hindi! Pusasan ko ini! Hindi! Ginpusasan mo ako! Gintip lang mo gali ako! Gintip lang mo ako nga sapat ka! Ako kuntani ang katapusan mo nga biktima, hindi bala? Wala ako makahibalo sa ginapanghambal mo! Mas maayo nga isugid mo na lang sa ako ng tanan, luta. Nakaibalo ako nga ikaw nagpatay kay Waldo. Isugid sa ako ng tanan. Kay base kung may mahimo pa ako agad nga magnubo ang kaso mo. Ano? Nabatian mo ako? Sa hindi madugay maabot ang patrol sa pulis. Agad nga magsugat sa aton. Hindi magtuod ini! Gintip lang mo ako! Gintip lang mo gali ako nga sapat ka! Ay, nga wala pa makaabot si Luta man. Nagkontratahan na kami nga doon nga makitaay kami diri. Kag kinahanglan, makahibalo na ako kung ano natabo sa iya nga ginbiktima nga ginatawag kay Victor. Amoy nang ginhatag ko nga misyon sa iya. Nga hindi niya inipag-utdan sang ulo kag ibili ng tanan-tanan niya nga bahin sa iya nga lawas para makita sa maayo sang alagad sa kasuguan. Sa sina, malibog pa ang ulo sa mga alagad sa kasuguan. Kagamoy ng patungdan nila sa ila panahon. Sino, Sinoryo? Sino ka? Hindi ka maghulag. Kung si Lutang ginahulat mo, hindi na siya mag-abot. Aton na siya subong sa headquarters. Nagapanugid sang tanan. Hindi ka magulag, ha? Kag hindi ka maghandom sa pagpalagyo. Nalibutan ka na namon. Hindi. Ginalibutan ko sa tatlo ka mga lalaki. Kag maginauyatan sila ka pusil. Malunes, pusasi siya. Yes, sir. Hindi. Anong natabo? Ano ang natabo? Maridonata, nakahibalo ka na balas ang natabo? Ha? Natabo? Anong natabo, haw? Kaghugali. Natingala ako kung nga ang may nag-alabot ng mga babayi. Kaginkuha ang mga anak ni Luta. Ay, nakahibalo ako kung sinong mga babae nga ato. Mga social worker ato. Sila anay ko ang maatipan sa mga anak ni Luta. Ha? Eh, nga kuhaon nila ang bata ni Luta, haw? Diin siya yahaw? Ato siya sa prisuhan. Ano? Si Luta to sa prisuhan? Ay nga aman, anong natabo sa iya? Ay ambot man gani Apang naghimo siya kuno sang isa ka krimen. Kagindakop siya sang pulis. Kag subong, ato na siya sa headquarters. Hala! Ay dali ka, mamangkot kita kay Kap. Ati oo Dali ka Maridonata. Makadto kita sa iya. Kag mamangkot kita sa iya. Ay, hindi ba magsugid si Kap kung anong sala ni Luta? Oo man. Nga aayhan? Ay, miga poret, kung mag-abo sila, hindi ko naman sukot si Luta sa lamisa ang ginutang niya sa amon. Ay, sa ano pa siya abi makabayad? Kaya ato siya subong nabukot sa headquarters. Ano ginayhan ang natabo?
Good work, Robles. Wala ko magunahuna nga masulbar mong kaso sang krimen nga nagakatabo diri sa aton. Nagpasalamat ako sa duha ka tigulang, Chip. Kay Cha Donata kay Cha Purit. Kunula nila ko pagsugiri parte sa lansitas ni Luta nga may malabas ang sulab. Wala ko ini madakpan. Si Luta gali sa kasinakpan sang sindikato. Kaga siyang ginasugo sa paghimo sang krimen. Kag ma-divert ang aton atensyon sa pagsulbar sang krimen nga ini. Kaga matuod gali, gusto nila tabunan ang ila ginahimo nga pagmina. Ang pagkot-kot nila dito sa bukid sa Bulawan. Nga ginaguba nila ang aton sininaturalisa. Ginsugid ina ni Zino sa affidavit niya. Ang ila gali pinuno hepe, taga-iba niya pungsod. Kag tungod sini, na-deport na siya. Kag maayo man gani kay wala ini maintindihan sang maayos ang taga-media. Gani wala mabalaho ba? Gani hepe? Piho nga may bonus kita sini. Gusto ka? Labi ka na, Robles. Piyo nga may promosyon ka. Bisan sa amon barangay, wala kami makahangop kundo ano kadalam sang kaso nga natabo kag naungid si Lota. Apang sang wala na si Lota, naglinong man ang amon barangay. Kag wala na nagapangakig si Tansing sa akon kung magpaminta na ako permi. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Donata. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako.
Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ako sa ngalan nga Adrika. Isa ka senior high student. May guy ako nga nakita sa amon. Sang primero, nagwapuhan lang ako sa iya. Apang sang nagdugay na, nangin crush ko na siya. Kag sang ulihi pagid, na fall in love na gid ako sa iya. Kag sang perme ko na gid siya makita, halos adlaw-adlaw na. Sobra na gid ang akon love nga nabatyagan sa iya. Daw sa gaga na ako nga nagabantay permi sa iya paglabay sa amon. Kag kun maglabay na siya, ginasugata ko siya. Kag dason, nagayuhom na siya sa akon, kag nagayuhom gid ako sa iya. Halos hindi na ako makatulog sa pagpamensar sa iya. Kag hindi na ako makatuon sang maayo, tungod siya na lang gid ang nagasulod sa akon pensar. Siya na lang gid pirmi. Kadamo gid sang tion nga ginpatungod ko sa iya. Kun sa kwarta pa, kadamo na sang nagasto ko sa iya. Apang hasta lang kami dira. Tanguay, kagyuhumay lang. Sa pagsugod ko gid. Ay, Adrika, do sa buang kabala mo. Nga sagad kaya imo sapak sa tawo nga wala man nagasapak sa imo. Hindi bala siling mo gani. Wala pa kamo nagkilalahay nga duha. Nagayuhumay lang kamo. Kung magsugatay kamo, hindi bala? Ay, day, ginsiling mo lang ina. Man hindi ikaw ang sa lugar ko mo. Wala mo mabatsyage ang love ko para sa iya. Ti ikaw ya, love ka man niya, haw? Siguro Nagayuhumay na gani kami nga duha permi. Nakita ko nga bisan sin-o lang ginayuhuman niya. Bu, ikaw bala? Best friend ko bala ikaw? Amo gani nga ginasugiran ko ikaw sang matuod, no? Best friend mo ako. Ang best friend wala naggabuno sa imo likod kundi sa atubang. Ay, ambot Hindi ka lang gid siguro makahangop, friend. Ano gid ba lang buhaton mo, haw? Ano gid ba lang gusto mo nga buhaton ko? Amo ni ay, pangilalaha siya. Kagdason, hibal agid, kun bala may girlfriend siya o kun wala. Amo lang na? Oo kinahanglan nga makahibalo ako sang status niya. Sige buhaton ko ina. Kung makahibalo ka na, ano dayon ang buhaton mo? Ako na lang ang mahibalo Ako na lang ang mahibalo sang buhaton ko. Mission accomplished. Matuod? Uti, ano? Ano nang masugid mo sa akon? Wala pa ba siya sang girlfriend? May ara.
May ara? Ay, nga may girlfriend siya? Natural nga may girlfriend siya, no? Kag ang iya girlfriend, first year college na. Ang gaga? Nga wala siya magpangita sang bagay sa iya. Kami ang bagay nga duha, no? Ay, pero sinungalan gani niya? Sang girl? Sang crush ko? Ang ngalan niya, si Roderick Velasco. Ay, wow! Katahong gali sa ngalan sang crush ko. Hello? Bago mo palang gani na hibalaan ang ngalan niya. Crush mo na dayon? Basta nakahibalo kuya. Nga kami gidya ang bagay nga duha. Kami gidya ang bagay. Nasulat na ina sa bituon. Hello pagid ha? Hindi ina Korean novela, no? Ay, ipakita ko sa imo, friend, nga kami gidya ang para sa isa kag isa. Ano yung buhaton mo, haw? Kung makahibalo siya, nga may isa kag girl galing nga nagahigugma sa iya sang patay-patay, mabag-o na yung pensar niya. Kag syempre, masaylo siya sa akon. Masaylo sa akon ng love halin sa babayi nga ato. Kag ma-promise niya nga ako nang higugmao niya forever and ever. Ano gani ang buhaton mo? Mas-suicide ko. Ano? Huy, adri ka? Pwede wala nga magtarong ka? Nagbuang ka na bala? Siguro Siguro nagbuang nagidman ko. Nagbuang na ako sa pag-love kay Roderick. Ay, ang botsy mo Lahog ka lang sa iban ha. Apang hindi sa butang nga inaadri ka. Bisan pa nga nakahibalo na ako nga may girlfriend na si Roderick, wala gihapon na dula ang crush ko sa iya. Sa baylo, porsigido gid ako nga makuha siya sa iya nga nobya. Kag himuon ko gid ang tanan bisan pa nga mag-suicide ako. Sa pagpadayon ko pagit. Ara si Roderick. Masugata ko siya. Bugnuhon ko siya Hi, Roderick! Hi. Hindi pala ikaw si Camille, no? Oo. Camille, sino nang girl nga upod mo permi man? Friend ko na siya Amo gina siya? Ang ano nga amo na man? Ang friend mo bala? Kibalo ka, nagasigin na sa tulok sa akon ka magkadlaw? Dason kong palapitan ko, naghahalin siya. Amo gali. Ano na siya? May brain damage? Aba, wala Pero nga ang nakasiling ka man sina. The way she act, she's weird. Nahuya ko sa ginabuhat mo, Adrika. Hamak mo? Panulok niya sa imo, may katok ka. Gani nagapalain sang ulo ang ginatawag mo nga love. Ang laom niya sa imo, buang ka. Hamak mo ina? Huya-huya man abi. Basta amo ina yang buhaton ko. Kung ano man ang matabo sa akon, kadtuon mo siya ha. Silingon mo siya nga kadtuan niya ako kay ma-suicide ko.
Camille, salamat kay Arika. Ay dali, tawgain ng lalaki nga si Roderick. Gusto siya nga mahambal ni Adrica. Nga aman tita, na ano si Adrica? Nag-inom siya sang hilo. Hey. O hindi, kinmatuod ganiyang ginsiling niya? Tawga ang lalaki nga ina. Dali! Oo, tita. Diin na siya, Camille. Diin na si Roderick. Wala siya. Nagsiling ang kabulig nga nagtanaw sila kuno sang sinis ang girlfriend niya. Gani nga magpaayo ka na ha. Hindi ka na mag-inom sang hilo. Ha? Ano nga hilo? Gas man lang yung gininom ko nga ato. Gali! Pati kami! Patyon mo sa kahadlok, maldita ka! Bangod lang sa lalaki nga to! Ganit na sigang pagpaayo, ha? Kay patyon ko ikaw sang kastigo! Nay, gusto ko lang yung mahibalaan. Kung may pagtamod man sa akon si Roderick. Kung bala, mahibi siya kung mapatay ako. Gaga! Mapatay siya sa kahamot sa imo? Hamak mo? Idi hamak kakakulbang ginhatag mo sa amon, Adrica! Agay! Nay! Agay! Ang pagtuon mo ang imo nga tubangon, ha? Agay! Hindi kayang gugmag-gugma nga ina! Ay, Camille. Luyag ko na lang ang mapatay. Hindi ka siya gali makangop sa akon. Tani, malatayo ng gininom mo. Para ba lang patay dayon? Ay, anong buhaton ko man? Ano? Ambot! Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sang ulihi, nalimtan ko gidman si Roderick. Tungod wala na gid nagasapak sa akon si Camille. Kag ang akon mga ginikanan, amuman, wala na sang may nagasapak sa akon. Kag daw wala na gid ako sang bili para sa ila. Subong, madali na lang ako nga makagraduate sa college. Kag kun madumduman ko ang akon ginhimo sa ngalan sang gugma, daw sa nahuya man ako sa akon kaugalingon. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Adrica.
Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, madamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio